Pagiman sa www.aksyon.radyobacolod.com.ph. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa balita lokal, liquor ban sa Bacolod totally lifted na. Modified regular enrollment ginumpisan na sa pampublikong eskwelahan sa syudad sa Bacolod. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, Presidente Duterte natala na makikita sa mga miyembro ng IATF sa syudad sa Davao subong simana. Shed kag DICT nagpartner para maghana sa mga manunudlo sa distance learning. Sa aton balita international, pulis nga ginkasuhan murder bangod sa pagkapatay ni George Floyd ginpaidalom sa suicide watch. Kag sa aton balita sports, NTU Tigers nakigabahin sa pinakaunang 2020 Smart MVP Online Taekwondo Pumsay Championships. Kag sa aton balita entertainment, Ramon Revilla Sr. yara na sa maayo nga kondisyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa aton mga nagapangunang balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa. Sa Aksyon! Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 6:13 kagkaroon sa detalye sa ngaton mga nagapanguna nga balita lokal. Nagpagwa sang panibag-o nga executive order si Mayor Evilio Bing Lunardia karon nga adlaw Lunes sa Hunyo 1 nga nagapatuman sang total lifting sa liquor ban sa syudad sang Bacolod. Suno kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan sa idalom sang Executive Order number 39 nga ginpagwa sang alkalde. Iningatikang ang ginbase man sa Resolution number 40 nga ginpagwa sa National Interagency Task Force. Dugang panibayatan sarang na makabaligya kag makaserbe sang ilimnon sa publiko ang pila ka mga establishmento komersyal magluwas lamang sa mga karaoke bars, comedy bars, pubs kag mga nightclubs sa diin gina-require sa gihapon ang 50% lamang nga operational capacity. Suro kay bayatan obligasyon man sang tagsa ka mga tag-iyas ng negosyo nga ipatuman ang nagakaigo nga health protocol sa tion sang ila operasyon, ilabi na ang social distancing kag pagsuksok sa face mask, lakip na ang pagsunod sa ginapatuman nga curfew. May kita sang executive order sa liquor ban, but this is still subject for regulation. No? We believe consumption of liquor should not be made in public. It would only be on a consumption for simply for personal consumption. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Joselito Bayatan. Ginumpisa na subong adlaw sang Department of Education ang modified regular enrollment para sa pampublikong eskwelahan sa syudad sa Bacolod. Sunod kay Bacolod City Division Schools Superintendent Dr. Gladys Ameline Sales, ang enrollment sang kabataan ginpaagi sa remote online option sa diin ang mga manunudlo sa pampublikong eskwelahan amo ang magatawag o kung mag-text sa ginikanan agud nga marehistro ang ila kabataan para hindi na magkadto pa sa tagsa ka mga eskwelahan. Ginapangabay man ni Sales ang pila ka mga ginikanan nga wala sang cellular phone sa mga o kung cellular phone number sa mga maestra nga magpadulong sa gate sang eskwelahan agud nga makakuha sang numero sa manunudlo kag mag-text o kung makapanawag sa ila para nga magparehistro online. Dugang pa ni Sales paagi sa pagpagangot sa manudlo sa mga ginikanan, luyag hibaluon sang ilahensya ang kinahanglanon sa mga kabataan may angot sa learning delivery sa pagbukas ng klase sa maabot nga Agosto 24 tuig 2020. Pupungaga sa aton nga brigada eskwela, uplan balik eskwela bayanihan na. Upo dira ang enrollment man first day sa aton enrollment nga ginahiwa ini sa remote online nga option. So, ang ginikanan, ginatagaan na nga daan instruction nga may matawag sa ilang nga teacher. Nga kung ang ilang numero at pa na sa teacher, tawagan at sila reset. Ang kabahin sa magpahayag ni Bacolod City Division School Superintendent Dr. Gladys Ameline Sales. Sa iban nga balita lokal, ginkumpirmar ni Negros Occidental Philippine Coast Guard Commander Johnson Benamin nga wala sa gihapon sang commercial travel para sa mga fast craft nga magatabok halin sa syudad sa Bacolod bakadto sa Iloilo vice versa magluwas gid lamang sa mga essential goods kag cargos. Ginpahayag ni Benamin nga ang ginapanugutan lang nga makabiyahe ang mga locally stranded individuals kag returning OFWs nga may kompleto nga mga requirements kaangay sang Travel Authority halin sa PNP kag medical certificate. Nagapanawagan si Benamin sa stranded passengers nga luyag nga magpauli kag makatabok sa Cebu, Guimaras kag Iloilo nga dapat magpayag-angot sa ila tagsa ka mga barangay kag LGU magkuha sa nga medical clearances kag Travel Authority halin sa PNP.
98 ka mga persona ang nadakpan sa nga Police Station 2 sa Barangay 2 sa syudad sa Bacolod nga wala nagasunod sa social distancing samtang yara sa gwa sang ilang nga mga puloy-an. Nagapangaduwa ang Barangay Banago nga may 68 ka mga nagkaladakpan kag ikatatlo naman ang Barangay Granada nga may 58 ka mga nadakpan. Ginasundan ini sa mga Barangay Sumag kag Barangay Singkang Airport nga may yara sang tig 46 kag 43. Base sa record sa Bacolod City Police Office Operations Division sa idalam sang supervision ni Police Lieutenant Colonel Lester Liada, umpisa sa hugot yung patuman ang Executive Order No. 30 ni Bacolod City Mayor Evelio Nardia sa Mayo 20, 2020 nagdangat sa 537 na nadakpan sa mga otoridad nga wala nagasunod sa social distancing. Sa bahin sa mga police station Police Station No. 7 ang may pinakadamo ang nadakpan nga nagdangat sa 244. Sa karapusan nga balita lokal ginapaabot ni Bacolod City Councilor Esther L. Salanga, ang chairman sa Aksyon Team on Returning OFW kun atro ang pag-abot sang dugang nga mga OFW subong adlaw sa diin ini ang natalana nga magasakay sa Air Force Transport Aircraft nga C-130. Suro kay Salanga base sa impormasyon nga nabaton las 10:30 pakuntani kay na sang aga ang schedule sa pag-abot nga sa mga grupo apang ini ang nagkanselar sa wala may baluan nga rason. Ginklaro man sang konsehal nga wala pa siya sang detalye angod sa kadamuon sang among mga OFW apang ginpasiguro sini ang kahandaan nga ginahimo sang iya tatapan kaupod sang OWA. Ginkumpirma man niya sa Salanga ang pag-abotak na alas 4:30 sang aga, Hunyo 2, sang 12 tanan ka mga OFW nga nagsakay sa sweeper flight sang Air Asia. This morning, may sugat kami 12 kabilog. May application ng Air Force C-130 nga maabot today pero wala pa time. So ang arrival today is atong agina kagahon 4:30 sugat namon 12 kabilog, and then may arrival kung subong supposed to be 10:30 ang expected time of arrival pero na-cancel siya. Pero maabot sa anytime today. Ang kabahin sa pagpahayag ni Bacolod City Councilor Esther L. Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa ating mga ka-aksyon, si L-Pito-Pito, mayara inisang vitamin C nga nagapabaskog sang aton immune system. Paano may maluan kung peke ang si L-Pito-Pito nga imo na bakal? Ang iya sinasuludlan 500 ml nga mineral water. Para sa original naman, 375 ml plastic bottle. Green sina ang taklob. Agod makasiguro, kadto sa mga malapit nga butika o kung parmasya sa inyong nga lugar. Dahil aking si L-Pito-Pito, laging panalo. Detalya sa aton mga nagapangunang balita nasyonal pagkatapos lamang sa mga ini. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
niyo ang maka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon! Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:25, kagkaroon sa detalye sa aton mga nagapangunang nga balita national. Natala na ang pagkigsapol sa Presidente Rodrigo Duterte sa pila ka cabinet officials agud nga mag-focus sa COVID-19 response sa pungsod sa syudad sang Davao. Magluwas sa pagsapol sa Interagency Task Force for the Management of Infectious Disease, magahatag man sang address the nation sa parehong adlaw ang presidente. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, Mayo 16 na nagbiyaya ang presidente sa Davao agud nga i-monitor ang COVID-19 situation sa Mindanao kag magahatag man sang oras sa iya pamilya matapos ang 2 ka bulan nga malayo sa ila. Nagpartner ang Commission on Higher Education sa Department of Information and Communications Technology kung DICT agud nga maghanas sa mga manunudlo para sa distance learning. Sa public briefing, ginpahayag ni Chairman Prospero de Vera nga ang programa nag-cover lamang sa mga kolehiyo kag universidad nga wala sang eksperyensya sa mga sa isang pagtudlo. Sino pa kay de Vera, umpisa Mayo 26, nagtanyag ang DICT sang training program para sa mga manunudlo. Dugang pa ni De Vera nga mayara na sila sa naumpisahan subong nga bulan sang Hunyo kag dagko nga proyekto ang himuon kaupod ang madamo nga American University. Palayag pa ni De Vera nga mapila ka mga eskwelahan ang may kapabilidad nga magatanyag sang distance learning agud nga magpatigayon sang ila ka ugalingon nga training. Luyag na Senator Leila de Lima nga may imbestigahan ang mass testing para sa COVID-19 sa Pilipinas matapos nga ang numero sa nagpositibo sa masakit ang padayon nga nagasaka sa mas sobra 18,000 na. Ginasaad sa Senate Resolution number 425 nga nagapanawagan sang Senate inquiry si de Lima angod sa status ng COVID-19 testing kag ang factors kun nga may delay sa ginapagwa nga datos. Suno kay de Lima, madamo na nga mga pungsod ang nagpamatuod sa mabulig sang mass testing bilang una nga tikang sa pagkontrol sang virus kag ang kakulang sini tagaresulta sa pagka-delay sa patigayunon nga contact tracing, isolation kag pagbulong sa infected nga persona. Dugang pa ni de Lima nga kun wala sang mass testing, wala man sang data nga basihan para sa ipatuman nga level of quarantine. Sa kanapusan nga balita national, ginhingadlan ni Presidente Rodrigo Duterte si Vice Admiral George Orsabia Jr. bilang ika-27 nga commandant sang Philippine Coast Guard. Si Orsabia ang nagserbe nga Chief of the
Philippine Coast Guard Marine Environment Protection Command kag Task Group laban COVID-19 Water Cluster antes sa iya appointment bilang PCG Commandant. Si Orsabia ang kalakip sa Philippine Military Academy hinirang class of 1987 nga nagsabi man nga commanders ang Philippine Coast Guard District sa Central Visayas, Palawan, Southeastern Mindanao kag Northern Luzon magluwas sa iya pagserbi bilang Chief of the Coast Guard Ready Force and Staff for Maritime Safety Affairs. Ginbuslan ni Orsabia si Admiral Joel Garcia nga nagretiro sa serbisyo subong adlaw Hunyo 1. Nasa balita, nasa aksyon! Kahibulbel ka mga ka-aksyon niya pinaka-importante nga alungan gid nato ng ato ni kaayong lawas. Sagod man ikawan na mga sakit, dapat epektibo man nga food supplement ang kinahanglan. Ginarekomendar ko sa inyo Santon Plus Gold. Mas ginpanami kag mas ginpa-epektibo pangod mayara inisang extracted nga mangosteen, balunggay, amarguso, garlic kag spirulina. Ang Santon Plus Gold epektibo nga makabulig sa diabetes, mahigko dira nga dugo, hypertension, inflammation, bukol kag iban pa. Santon Plus Gold, mabakal sa mga butika. Detalye sa ngato na Balita International Sports kag Entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Good morning! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong, kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
Aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective Aksyon! Kag sa detalye sa aton balita international, ginpaidalom sa Suicide Watch ang pulis nga ginkasuhan bangod sa pagkapatay ni George Floyd. Ang pulis nga si Derek Chauvin ang ginaresto sa Biyernes matapos ang pagkapatay ni Floyd sa Minneapolis. Si Chauvin ang nakitaan sa video nga nagaluhod sa liog ni Floyd. Napreso sa karon si Chauvin sa Ramsey County Jail kay nagapangatubang sa mga kaso nga third-degree murder kag second-degree manslaughter. Si Chauvin ang gindala na sa isolation kag maid-id nga ginabantayan. Ginbutangan man sang 24/7 camera ang iya presuhan. Kag kada 15 minutos gina-check siya sa mga guard on duty. Ang pagkapatay ni Floyd ang nagtugas ang lapnagon nga hublag protesta sa Minnesota kag iban pa nga bahin sang Estados Unidos. Kag sa aton balita sports, ang Negros Taekwondo Union Tigers nga ginapangunahan sa mga sawa nga Gina Pierre Sabido kag Crystal Paulina Sabido ang ginpili o kung ginpili nga mag-adapt kag iga-encourage ang ilang mga miyembro nga ipadayon ng ilang handom nga i-improve. Sa tung Mayo 30 tubtob 31 ang NTU Tigers maga-participate o kung nag-participate sa pinakauna nga 2020 Smart MVP Online Taekwondo Comsay Championships. Suno kay Coach JP, isa ini kahangkat para sa ila agud nga i-encourage ang mga estudyante nga ipadayon ang training. Kagdugang pasinida kung abugal sa Philippine Taekwondo Association ang paghatag sa mga estudyante sa mga paglaom. Ang NTU Tigers ang magapadala sa nga napulog ka mga participants para sa isa ka misyon kag ini amo ang maghatag inspirasyon kag i-demonstrate nga posible ang pagtuon paagi sa online. Kag para naman sa aton entertainment news, yara na sa maayong kondisyon ang anay senador kag aktor nga si Ramon Revilla Sr. matapos inigindala sa hospital kahapon. Inagin kumurmar sa iya po nga si Cavite Vice Mayor Governor Jolo Revilla. Sa Facebook post ni Jolo, nagpasalamat ini sa tanan nga nagpangamuyo para sa iya lolo kag ginpahayag nga yara na sa maayong nga kondisyon. Nagalaom man ang pamilya sang madasig nga recovery sang ni Ramon Revilla Sr. Una diri nagbatsyag sang kabudlay sa panginawa kag naging unresponsive ang lolo ni Jolo, rason nga gindala ini sa hospital. Una sa balita! Una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:37, kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natingpon nga balita diri lamang sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 1, 2020. Sa liwat ang inyong tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.